We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga mga kapuso, ini ang GMA Regional TV Early Edition. Adlaw naman kita sa Martes, June 6, 2023. Hibaluon ta nang nagapanguna nga mga balita sa Western Visayas. Ako si Aileen Pedreso, live diri sa GMA Bacolod Station. Ako naman si Caitlin Revilla, live sa GMA Iliila Station. Dala sa giyapon namon ang mga dalagkong impormasyon nga dapat ninyo mahibaloan bangod local news matters. Tutok na kayari ng pinakaulhi nga mga balita sa bilog ng Western Visayas. Grupo ni Councilor Plara Del Nava nagpasaka na sang kaso batok sa mga opisyal sang DPWH kag IBC. Natuhoy sa depektibo nga ungka flyover. Anay Senador Drelon desmayado sa natabo si isa sa iya legacy projects. Inigintutukan ni John Sala. Alas 3 kahapon sang hapon nagpadulong ang grupo ni Iloilo City Councilor Plare Del Nava sa opisina sang ombudsman kag pormal na nga ginpasaka ang kaso administratibo kag kriminal batok sa apat ka opisyales sa Department of Public Works and Highways nga sanday anay DPWH 6 Director Tiburcio Canlas, DPWH 6 Director Neri Bueno, Assistant Regional Director Jose Alfruto kag Project Engineer kag OIC man sang Construction Division sa DPWH 6 nga si Ormel Santos, kag sanday Helen Edith Tan kag Allen Sontan nga mga opisyal naman sang International Builders Corporation. We will evaluate the evidence. Kung kulang ang ebidensya, they will require the DPWH to produce other documents. If not, they will outrightly require them to submit their counter affidavit. Kadungan sini isa man ka condemnation rally ang ginhiwat sa atubang sang opisina sang ombudsman upod ang pila ka mga progresibo nga grupo. Para sa katansang pumuno nga nauyang diri sa ungka flyover. Ginatinguan sa GMA Regional TV One Western Visayas nga makuhaan sang pahayag ang mga individual nga ginpasakaan sang kaso ni Nava. 680 million pesos ang pondo sa pagpatukod sang masobra 400 meter nga ungka flyover. Ang isa sa mga nagpatigayon na gunmahuman ang proyekto nga si Anay Senador Franklin Drelon, dismayado sa natabo sa ginakabing sini, isa sa iyang mga legacy project. Of course, you can, I'll be telling a lie if I say I am not disappointed. I am disappointed. But these things happen. And not only here, but in other projects of government. Sa phone interview naman, naghinyo sang suporta si Councilor Nava sa anay senador, agud may manabat sa nauyang akwarta sang mga pumuluyo. So paano ma-appreciate ang tao? O paano magdumdumang niya? E puro ng negatibo ang komentaryo sa tao. So I hope Senator Lulon will help us get justice. Upuan kay si Rito Renduque. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition. Nagahulat pagihapon ng Bacolod City LGU sa opisyal nga deklarasyon halin sa Bureau of Animal Industry kun BAI nga ASF infected area na ang barangay Tangub kun sariin madamo sa mga baboy ang nagkalamatay kag may ginkuhaan sang blood samples para sa confirmatory test sa ASF. Samtang wala pa sa resulta, ginsigura na ang pag-mobilize ng biosecurity officers sa kabaranggayan nga nagpaidalom sa seminars ng Department of Agriculture. Ginakonsiderar man sa LGU ang pagbakal sa bakuna pero sa subong, nagaduwa-duwa pa ang syudad kung inigid man bala ang pamaagi, agud matap na ang ASF. Okay, well, ti ang consideration that is how effective, no? Kaya ang itong general, ito is nga hindi siya ng subject to vaccination. Wala sang
maka-neutralize the population ni Japan ang aton nga ano. So that needs further study. We look at how effective that will be. We need to consider that kay base hindi mo lang siya maka-answer. Ginpatuman na subong aaga ang pagnubo sa presyo sang tanan nga produktong petrolyo subong adlaw Hunyo sa is. Ang presyo sang diesel ang naganubo sang 30 centimos kada litro. Ang presyo sang kerosene kag gasolina nagpanaugman sang 60 centimos kada litro. Ini nang ikaduha nga semana nga pagnubo sang presyo sang diesel kag kerosene samtang una naman nga semana sa gasolina. Mga kapuso, duha ka bag-o nga low pressure area ang ginabantayan sa Gwa kag sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang nahuunang LPA ang nakitaan 900 kilometers na katunggan sa Luzon kag yara sa Gwa sang par. Ang ikaduha naman nga LPA yara sa 970 kilometers sa sidlangan sang Eastern Visayas. Sa duha, ang LPA nga malapit sa Eastern Visayas ang may posibilidad nga mangin bagyo kun matabo ini ang tawgon sa pag-asa kay bagyo Chedeng. Pero base sa wind forecast ng Metro Weather, posible nga usuyon sa potensyal nga bagyo ang Luzon sa masunod nga mga inadlaw. Apang magalikaw pag-abot sang Sabado. Sa karon habagat kag mga local thunderstorm ang nagaapekto sa lakat sang aton panahon sunod sa pag-asa. Subong aaga lauman ang pag-ulan sa pila ka bahin sa Western Visayas base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Karon sa hapon manginlap nago ng pag-ulan. Posible man ang mamunog ng ulan sa ibang lugar gani mangin alerto sa pagbaha o kun landslide. Nagagwa sa record sang haro pulis nga may mga daan nga kaso si Jumar Blanco 40 anyos nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kag may garbage bag ang ulo sa Kianan San Joaquin sang Sabado sang aga. October 27, 2022 sang nadakpan si Blanco sang haro pulis sa kaso nga usurpation of authority paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag illegal possession of firearms. Sa ginpatigayon nga investigasyon, nahibaluan nga tumandok ini sang San Jose City, Nueva Ecija. Madumduman nga nagapatrolya ang kapulisan sa Cubay Haro sadto sang matalupang tanang duha ka lalaki sa madulom nga lugar sang ginpamangkot na lagyo ang upod ni Blanco sakay sa motorsiklo. Nagpakilala si Blanco nga pulis apang wala sang may ginpresentar nga dokumento nga nagapakita nga miyembro ini sang PNP. Sang ginrekisa, nakuha sa sulod sang iabag ang .45 caliber pistol, mga bala kag duha ka sachets sang suspected shabu. In approach sa aton nga mga operatiba, nagpakilala ni siyang pulis. So, ginpangitaan siya sa mga ID kag pertaining documents. Wala sa may pakita, so gin-aristo sa usurpation of authority. Then, incidental sa lawful arrest niya, na kuha ni siyang isa ka caliber .45 pistol na may isa ka magazine kag 5 ammunition, live ammunition. Kag duwa ka siya si sa ginapatihan tanga shabu. Duwa ka tuig nga bata patay, 22 pilason sa missile attack sa Ukraine. Samtang Pope Francis ginapangamuyuan ang mga napatay kag mga pilason sa train crash sa India. Si Rujimar Sukal dito nakatuto. Patay ang duwa ka tuig nga bata nga babayi samtang 22 naman ka mga persona, lakip na ang 5 ka mga bata ang pilason matapos nga naigo sang missile ang duha ka two-story building sa Dnipro, Ukraine. Nagagwa sa investigasyon nga isa ka Russian missile ang ginhalinan sang pagsinigabong, pero wala pa sang konfirmasyon halin sa Ukrainian military kung may missile strike nga natabo. Ginpanginwala naman sang Moscow nga may kailabtanan ang militar sa ila hanay. Ginpakigbahin ni Pope Francis nga nagapangamuyo siya para sa mga nagkalamatay kag napilasan sa train crash sa India. Naglabot na sa 275 ang nagkalamatay, samtang 1,200 ang mga napilasan. Ang aksidente ang ginakabig nga pinakamalala nga natabo sa sulod sang duha ka dekada. Hunyo 2 ang natabo ang aksidente sang makabunggo ang passenger train sa stationary freight train kag nakabunggo pagid sa isa ka train. Roger Marsocol dito para sa GMA Regional TV Early Edition.
Nagbalik live na ang Itbulaga. Pila ka adlaw matapos nagbiya sa Tape Incorporated, sunday Tito, Vika, Joey, kag iban pa nga host ng Noontime Show. Ini gintutukan ni Tess Ordales. Matapos ang apat kadlaw nga replays, balik live na ang Noontime Show nga Itbulaga. Kaganang serving ang mga host, Sandy Paolo Contis, Buboy Villar, Betong Sumaya, Kaglegaspi Twins, nga Sunday Bobby Kagkazi. Ang aktres nga si Alexa Miro, kagpila kamiyamaros ng Kapuso Girl Group, nga XOXO nga Sunday Daddy Ozaraga, Mel Caluag, kag Lyra Mikulob. Masaya kung saan kailangan ng pag-asa, nandun ang Itbulaga! Nakisadyaman ang Sparkle Star nga si Cocoy de Santos. Ginpakilala man ang bagong segments kasubong sang Watch, Copy and Post, Count Me In, You Win, kag Ikaw ang Pinaka. Ang pagbalik live sa Itbulaga ang kasunod sa pagbiya na nanay Tito Soto, Vic Soto, Joey De Leon, kag iban pang host sa Itbulaga sa Tape Incorporated, ang producers ng show. Sino ka ni Paolo na kung abagay nga makaupod sila sa show? We're very honored na kami yung napili to continue the show. Siyempre, lilinawin lang naman natin na walang planong palitan. Wala kaming chance palitan yes. Si Tito Vic and Joey. Wala kaming chance doon. We were just called to work to continue the show because gusto ng tape office na makapagbigay ng papremyo saya every day. Bangod sa gulping ang pagbiya sa mga host, gipadalian lang ang paghuman sa show. Ganin nagkapasalamat sila na nalampuwasan ni Nisang Maayo. Pagpasok mo dito, yung atmosphere dito sa tape, talagang naramdaman mo na alam mo yun, andun sila para bigyan kami ng support. Pang support up, itaas yung... Siyempre, di ba ang dami mo nararamdaman eh, pero dito, anong solid yung sa mga. Nakafocus po ako sa entertainment, nagtiwala po sila sa akin, at magtitiwala rin po ako sa mga nanonood. Bilang kami yung kinuha ng tape, responsibilidad namin gawin ng 100% namin. I hope you give us a chance. Yes. Kasi at the end of the day, pinatawag kami para tumulong sa tao, makapagpasaya ng tao. How can you say no to that? Pagkatapos ng live show, may ginhiwat na Thanksgiving Mass sa loob ng studio. Yaraman sa Tape Executive Incorporated President and CEO Romeo John Halosjos Jr., EVP for Production Soraya Halosjos, kag Director of Finance Seth Frederick Bulet Halosjos. Apang napaiway nga magpa-interview. Tess Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. It's wedding month na naman ang bulan sang Hunyo. Kag syempre ang pagpreparar para sa wedding makabig isa sa pinaka-stressful detalyado pero most fulfilling na buluhaton sa mga soon-to-be bride. Pero kapuso, kadamos ang dapat ikonsidera kung luyag mo nga magpakasal. Una syempre ang imo tawo nga pakasalan, siya na bala ang imo the one? Isa pagkabagay nga magluwas sa pagplano, syempre ang budget. Subong nga aga kapuso, ibalon ta mga pamaagi kung paano matigayon ang simple pero memorable nga wedding. Ang sapat sa mga pamangkota ang aton tutukan sa Spotlight. Mga kapuso, I'm sure madamo kita sang tips nga makuha sa aton mga bisita subong aaga. Ari na sa ni Mr. and Mrs. Bernard kag Marie Faye Molenyo. Good morning sa inyo. Good morning kapuso. Ma'am, sir, ano bala ang bentaha kung mayara iyasang professional nga organizer nga kuwaon sa kasal? Ang bentaha sang may-ara sang isang ka wedding specialist sa isang kasal ay kami ang magiging partners nyo throughout the wedding planning and journey. We will be your confidant through thick and thin. So dako nga bagay nga ang aton nga wedding specialist may-ara nga ikasarang ihibalo kag eksperyensya agud nga mabuligan kita sang insakto sa pagpreparar sang aton nga wedding.
Basta gani kasal, gastugid ang una nga ginabasehan. Kung gusto naman niya sang couple nga mayara gid sila sang professional wedding organizer, mga pila ang dapat nila nga i-budget for that? Yes, number one kaya gina-consider ang gasto sa kasal. So, that is why nga sometimes ang gina-consider nga pagkuha sang event planner or wedding specialist is daw ma-overshadow siya. Pero actually, having an event specialist is very important. Kag kung tanawon naton ang magasto naton diri is depende gid nagakalain-lain man ang presyo nga gina-offer sa aton. Pero that depends naman sa inclusion or scope of services nga gina-offer sa aton nga mga planners. Pero kung sa price, may ara kita nga ma-avail from siguro mga 15,000 up to mga 50,000. Kahit some planners nag-start siya a year before the wedding. May ara man nga mga planner nga nag-start na siya a month before the wedding. Again, depende gid siya sa inclusion kag sa scope of services nga gina-offer sang wedding planners. Mm-hmm. Sir, may ara balasang mas gamay pa sa 15,000 kag sa gamay lang nga budget, posible balaayhan nga sila makakuha man sang serbisyo sang wedding planner. Actually, daw may ara nga mga services nga daw lesser pa dira, no? Pero ang panumdumon naton is what's the purpose nga ang kuha kita sang planner. Kami abi for us, no, ang reason namon nga ga provide kami sang enough nga staff, manpower agud nga mangin matawhay ang wedding day sang aton nga couple. That is why nga gina consider man dira kun pila ka mga tawo ang involved, pila ka planners, pila ka organizers, and ano ang mga services nga gina-offer sang planner within that budget. So importante lamang nga ma-check naton kung ano gid ang content sang services nga gina-provide dira. So amo na siya nga ga-matter naman sa pricing. And having the right wedding planner nga makabulig sa inyong kasal, kabalugin kami kung paano ta i-maximize ang full potential sang budget. Kung sa diin din dapat ma-allocate, kag kung sa diin kita makasave. Let's say naman ya bi, ma'am, sir, no, nga ang inyong clients, very artistic ya, gusto niyo may kinaiya siya nga design or style, pwede bala ina nga ma-include sa package or is there an additional fee for that? Well, actually, pwede gid. You know, ang wedding is lain-lain gid ang aton nga couple. Kami, mas gusto namon nga may ara gid nga gusto ang aton nga couple. Kaya a wedding is the celebration of the brand of the couple. So kung ano ang ilang creative testi, pagwaon ta gid sa kasal, laki amo gid ng aton nga couple. Yes, every wedding, identity sang couple ang aton nga ginapagawa. Ang ilang artistic side, kag kun ano ang gusto nila. That is why nga, as wedding planners or wedding specialist, ang ipagawa naton sa wedding is kung ano ang gusto sang couple, not ang gusto sang planner. Kag, ma'am, sir, may incidents naman, no, nga nagakascam ang couple. Ano ba lang mga red flag nga dapat nila bantayan para makalikaw nga matuntuhan? Well, first of all, make sure that you double check the credentials, the reviews, and the background checking, especially the contracts of the supplier or the wedding specialist, so that to avoid such scams. And isa pa gid siguro nga malikawan naton ang amo nang mga incident is hindi lang kita magtulok sa presyo. Kay sometimes there are presyo nga good to be true man. So nothing wrong nga mag-check kita sang barato nga presyo, pero tanawon naton kung very reasonable ang gina-offer nga price na amo na. So check the internet, check Facebook reviews and everything, kay ara gira dira makita naton as friends ang mga bago lang kasal, in regards with also concrete experience in regards to that certain wedding planner. Yes, wala gid sang malain nga mamangkot. Importante sigurado kita sa aton nga ginabook nga planner. Yes, that is true. Ma'am, sir, what is your message naman, no, sa mga couples out there nga luyag na magpakasal? Well, kay isa lang takaslon sa kabuhi naton, so enjoy the journey. Seize the day, seize every moment. Enjoy
once it's over, you'll just reminisce all the memories. And amo ni nga part sa pagpakasal, amo ni ang start sa inyong decision making, being a partner and together for life. Ka, Bernard? Yes, ang akon siguro nga matugyan sa aton nga mga kapuso nga manugpakasal, find or select a proper supplier, a good nga nga ipakita kung ano gid ang gusto ninyo sa inyo kasal. Isa man nakabagay nga maka-hire kamo sang wedding specialist, a good nga paagi sa amon nga mga eksperyensya kag ihibalo mabuligan kamo sa inyo nga wedding planning, a good nga matuman ang gusto gid ninyo sa inyo nga kasal, ang inyo nga dream wedding. Parang kami through thick or thin, kaupod yo kami nga mag-asawa sa inyo nga wedding journey. Yes. Thank you very much, Gid, Mr. and Mrs. Bernard, kag Marie Faye Molenyo. Madamo gid nyo salamat sa tiyempo nyo subong. Thank you so much, man, kapuso. thank you po. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Na-excite ang Kapuso viewers sa teaser pa lang sa upcoming Kapuso series ng Royal Lodge kung saan yung ginambalang pamangkot kung sin o bala ang nagpatay kay Gustavo Reyales. Makitaan si Primetime King Ding Dong Dantes upod si Mikael Daez, Rian Ramos kag Lian Valentin nga ginagabig suspect sa krimen. Sa June 19, malantaw na sa GMA Telebabad ang Royal Blood. Wala na pong gansang Arabella star nga si Shane Sava nga maging emosyonal sa ginisturyahan sa isa ka-interview ang pagbulagay sa nga parents ang una. Sino sa Kres, tuman kabugat ang pagtilaw nga ini pero ginhimo niyang inspirasyon tugtog na kabangon. Subong in good terms naman kuno sila sang iya amay. Kilig to the bones ang netizen sa photos ng Zarda, kung Zardas kag Zandra, nga karakter nanday Martin Del Rosario kag Liza Lopez sa Voltes 5 Legacy. Hashtag super bagay kag hashtag sana kayo na lang in real life ang comments ng netizens. Nag-perform sa 125th Philippine Independence Day sa Madison Avenue sa New York City ang mga masked dancers ng Bacolod City. Sa video ng ginpost ni Attorney Cesar Distrito, makita ang paghataw sa performance ng dancers. Todo suporta naman ang LGU sa pagpangunas ng alkalde at mga opisyal sa Bacolod City na nagtambong sa kahiwatan. Samtang nagpasundayag man ang masked dancers sa Barangay Sumag sa Busan International Dance Festival 2023 sa Cinema Mountain Theater sa South Korea. Sino kay Segundo Jesus Panoy Cabalcat, choreographer kag heads ng Bacolod Delegation. Malapad ang stage kag duman ka-organize ang nasambit nga event. Kapuso, nabala mo na balang ang Plaza Libertad, unang gitawag nga Plaza Alfonso XII. Tuig 1800, sang iniang gintukod, kag isa sa pinakadaan ng mga plaza sa pungsod. Diri man una, ginwagayway ang hayahay sa Pilipinas matapos ang kadalagaan batok sa mga Katsila sa December 25, 1898 sa pagpanguna ni General Martin Delgado. Sa mga adlaw, ang gobernador general sa Espanya nga si De Los Rios nagsungka sa tropa sa mga Pilipino sa Sininga Plaza. Ang opisyal na nga pagtakop sang 333 katuig nga pagsakop sa mga Katsila sa mga Pilipino. Sa November 17, 2003, gindeklara ang Plaza Libertad bilang isa ka-historical landmark. O mga kapuso, nabalaan mo na. Aileen, isa ka dako nga katungdanan ang ginatawag nga pagpakasal gani sa pagsulod sa siningasa isang commitment, dapat sigurado ka kag handa nga tubangon anuman nga pagpanghangkat sang panahon. Agree gid ako sa imo, Kate. Siling gani sa American relationship consultant ni si Barbara De Angelis. Marriage is not a noun, it's a verb. It isn't something you get, it's something you do. It's the way you love your partner every day. Sa married life, wala na sang time out o kung pause. Hindi magkabalaka kung makapoy ka na. Kaya ang imo nga other half nga mangin kaupod mo sa pagpasaan sa anuman nga kabudlay sa mga palaligbat. Mga kapuso, madamo gid nyo salamat sa pagtutok sa GMA Regional TV Early Edition. Updan nyo kami halin Lunes, tubtub Biyernes.
Mahimo nyo nga malantaw ang aton episode sa www.gmaregionaltv.com kag mag-subscribe syempre sa aton official YouTube channel, GMA Regional TV. Mga kapuso, best things occur to those who hustle. Create your vision and make it happen today. Ako si Aileen Pedreso. Kag ako naman si Caitlin Revilla, buong puso para sa Pilipino.